sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes pitsa 28 na bulan sang Setyembre tuig 2020. 88 ka adlaw na lang ang nabilin, Pasko na, 95 días na lang saylo na kita sa tuig 2021. Anano ang mga balita ka mga isyo nga aton talakayon para karon nga adlaw. Suspendido sang DSSD ang pagpanagtag bulig pinansyal sa mga sektor nga apektado sa palangabuyan sa Bacolod pagkatapos ginpaidalom kita sa Modified Enhanced Community Quarantine. Dumduman nyo sa itong Sabado, nakibot kita sa Bacolod, nagdagsa ang tao sa Bacolod Government Center. Damo ang wala makaibalo, madamo ang natingala. Ano ang palagwaon sa Government Center? Sa ulihi dito na diskubrihan nga managtagali bulig pinansyal ang DSSD. Ang malain, kay sala nga impormasyon ang nabaton sang pila naton ka mga kauturan. Ang tuyo sang DSSD maayo. Wala sang basulon dire. Kung ikaw, ginagutom, bangod wala trabaho, bangod sining ginpaidalom kita sa Modified Enhanced Community Quarantine, ti naturale, yawat pa man, galing ang balita, lumapta. Kung tani, ginpili lang to. Lunes, Martes, Miyerkules, Lunes abe, o Sabado, isa kagatos, Domingo, isa kagatos, Lunes, isa kagatos, amat-amat kung tani ito. Ari karon kay lumaptang balita nga sa tal nga adlaw managtagbulig ang DSSD. Sos, linibo ang nagpanong sa government center. Hindi man naton mabasol ang pumuluyo, bulig na yamong pinansyal. Sa amo sini nga sitwasyon nga porte kapigado, porting gutom, do ano lang nga makabaton ka, bulig pinansyal. Wala maplastar mayo. Ang balita lumapta. Paglaptas ang balita, dumagsa ang tao. Ti 5,000 man kutani, ti 5,000 is 5,000. So ginpaisol, di maintindihan. Social distancing guba na ginual ang tao sa new government center. Nangayo mga ni-dispinsa ang DSSD sa dalom ni Pasita Tiro. Nya, Setyembre 27, gituna nila kung paano ang paghatag sa ngayuda. Sumaptang rumagaak ang balita. Sus, nangalapkap sa kabaranggayan, linibo tanadya ang nagkanto sa new government center. Amo na sin nila nga may taingang lupak, may pakpak ang balita. Duga na ning robaton po gasalerya po na. May taingang lupa, may pakpak ang balita. Sus, lumapta, hindi maintindihan. Portes pagkadamo tao, din paisol. Ti siling ko, kamukutani na kulang-kulang sa diseminasyon sa impormasyon. Kung tani, kung ginpaagi man sa mga barangay kapitan, kung gin-issuean sa ticket, kada barangay bitag 20-30, pagkatapos gin-anunsyar sa pila ka mga radyo, nga buwas managtag ang DSSD Financial Assistance. Ang barangay Punta Taytay 20, ang barangay Tangob 20, ang barangay Panukoy 20. Ti kundi ang buot silingon, ang may ticket, ang mo lang makadto. Kag ikugan mo lang
nagpalayag ang DSSD nga ang wala ticket, hulat-hulat lang, kay base sa masunod naman kamo nga adlaw. Hindi kamo maggadto kung wala kamo ticket, kay hindi kamo matagaan financial assistance. Di kundi okay. 3 adlaw mo na nga palayag. Sa radyo, bation na pagkatapos, plus pa, nga sa mga barangay opisyal, ipalaptay na nga balita, hoy, hindi kamo maggadto, kung wala kamo ticket, ha? Kay uyang lang kamo tiyempo, may inital na kamo to, ari lang may ticket, 30 lang sa aton barangay, ang gitagaan ba si buwas naman kamo, amo na blang ang mga plastada. Pero sa nasiling tana, amula na ang pila ka mga paagi kung tani, nga wala matabo ang natabo sa dong Sabado. Wala kita sa ginabasol. Ang DSSD, unisto, ang luyag magbulig. Ang tao, hindi man natin mabasol, kay ang impormasyon lumapta, hindi amo ang resulta. Imbes nga, pilion lang utani, adlaw-adlaw, lain ang makanto, nagtingob, libo ang nagdagsa sa new government center. So magtimbang nga bahin, wala basulon. Ang aton lamang dire, kung tani, ginhusto ang komunikasyon. Koordinasyon ang kinahanglan sini, kag komunikasyon. Amo nang importante sa tanan. So matutal, magtimbang nga bahin, wala kita sang dapat basulon. Hindi mabasol ang tao, kay gakinanglan man financial assistance. Hindi man nato mabasol ang DSSD, kay ang ila tuyo, ang ila sining kabubuton, ang ila sinihandom, maghatag man bulig, nga pinansyal nga nabato nila, gikan sa gobyerno nasyonal. Diferensya, komunikasyon lang. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 6:44. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Pagkolon yung kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampi.
aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Saan ang mga kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong nga pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 52. Ba? Daw madamo-damo ang mga overseas Pilipino ang nagpalauli
hingabot ang iban sa All Saints Day, All Souls Day, bisan hindi makakadto sa sementeryo hingabot sa Pasko. Kabalo kamo kon pila ang nagpalauli gikan sa iban nga kapungsuran, 195,000 ang nagpalauli sa likod sang pandemic COVID-19. Ti-enjoy sila nga nakapauli sila. Ang question, kung makabalik pa sila. Base kung matapos ang pandemic, base kung wala pa matapos ang ila kontrata, makabalik sila sa ila trabaho. Mga 195,000 ka mga Pinoy gikan sa iban nga pungsod ang nagbalik dire sa pungsod sang Pilipinas. Ang Department of Foreign Affairs nagsiling nga 195,224 ang ginpapauli halin Pebrero tuig 2020. Sa kadamuon nga 127,740 ang nabase nga nagatrabaho sa lain-lain nga mga trabaho. Mga kalabanan sini, mga timbag sa balay, iba nagatrabaho, professional, kag iban pa. Sa duta nagatrabaho, samtang 67,484 ang nabase trabaho ng mga nagatrabaho sa vapor bala. Ining gasakay sa mga vapor, no? Mga kauturan naton, mga kapitan, may mga ranggo nga nagasakay sa mga dikargo nga mga sakayan dagat. Sini nga simana, ang Department of Foreign Affairs nagsiling may ara sila nga ginpapauli halin sa Saudi Arabia. Nagdala pauli diri sa pungsod Pilipinas sang 711 ka mga overseas nga Pinoy. Uy, isa bala ka nagpauli? Amo ini ang OFW nga si Ross Policarpio. Remember? Kay Ross Policarpio? Na libre sa kasong murder nga ginpasaka sa iya. Sa bulig man of course, sang aton sini mga kauturan dire sa pungsod Pilipinas. Di buinas makapauli siya. Kung tani, bigtay gid ang iya sini sentensya. Amo ini sila ang mga palauli dire. Mga 12 ka kabataan na nagpalauli halin sa Lebanon upod sa ila ginikanan. So suma total, amo ini sila ang kadamuon kag may ara pa nga palauli pa sa palaabuton. Ano naman niya ang report sa gwa sang pungsod kon COVID-19 ang paghambalan sa mga Pinoy? Suno sa report, total nga kaso 2,993 ang kapaidalom sa pagbulong, 6,554 ang naka-recover kag gin-discharge na sa hospital, samtang 791 ang nagkalamatay. Amo ini sila ang apektado. Ang kalabanan nga naapektahan dito sa pungsod sang Arabo. May ara 7,079. Sa Africa, 1,372. Sa Europe, 1,770. Kag 808 sa Amerika. Amo ni kadamuon sa mga Pinoy dito nga inigo man sang COVID-19. Tini sila ang iban nagpalauli. Welcome gid sa pungsod Pilipinas. Pag-abot dire, of course, kwarentina. Pag-abot dire, medyo pulupahuay anay sila puluyan. Manumdum kun bala, pwede pa makabalik o kung hindi pagkatapos ang pandemic. Amo nang siling naton bala. Ang All Saints Day kag All Souls Day, magaupod sila sa ila pamilya, magaupod sila sa panahon sa Pasko. Amo lang galing ina. Di dalaman lang jutay nga sinuptan dito sa iban nga pugsod. Ang problema pagkatapos naman sini kung paano sila makabalik. Kung bala, makabalik pa sila o kung hindi sa ila trabaho. Pero ang may mga kontrata, sigurado ako ya nga makabalik buwas damlag. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 57. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapas yung banwa, mabung
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yung kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ikaw nang ginapamati namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:03, ang survey nga bag-o nagapakita 7.6 milyones ang ginagutom sa sulod sang 3 ka bulan. Pila ka porsyento ang ginagutom, isa ka adlaw kisa makakaon, may ara isa ka adlaw hindi makakaon, may ara atrasado ang pagkaon. Amo ning igo sining karon ginpaidalom kita sa kwarentina bangod sang COVID-19. Magluwas sa bulig sang gobyerno, bulig sa mga barangay, bulig sa pila ka mga individual nga ginapasalamatan ng iban gikan sa iban nga mga pungsod dadag ko ang income gapadala bulig dire sa pungsod Pilipinas. Pero hindi tanan malabutan sa Special Amelioration Program, hindi tanan malabutan food packs, hindi tanan malabutan bulig. Amo ina nga dihamak yapon ang ginagutom ginakulang sa pagkaon, may ara isa kadlaw 1 lang. Amo ina ang survey nga ginapakita kag ina matuod. Kay bisan diri sa aton sa lokal mabatyagan naton, may mga driver nga kabaton sa mga pila ka bulig, may mga driver nga wala gid kabaton. May mga ari kita sektor dire sang pigado nga nakabaton, may ara man wala gid sang nakabaton. Ti kabilugan sa bilog nga pungsod Pilipinas, milyones ang naka-eksperyensya sa ginakulang nga pagkaon, ginagutom, kag iban pa. Amo na ang masakit-sakit kag ina, matuod ina, may kamatuuran ina. Kay bisan ng Special Amelioration Program, ihatag mo 5,000, 6,000. Pila ka bulan, isa ka bulan maurot, another 2 ka bulan naman, wala naman ayuda, gutom naman na, wala trabaho, hindi makabiyahe, gamay nga negosyo guba, bisan lagko pa nga mga negosyo nagsirira. Ang mga worker naton, wala obra, wala trabaho, may salaguron nga kabataan. Purti ini nga halit sang COVID-19. Tidra ta na ibasol sa COVID-19. Ang gobyerno nasyonal, gabobo sa bulig, kulang. Ang gobyerno probinsyal, gabobo bulig, kulang. Lokal, gabobo bulig, kulang. Ang pila ka mga individual, pila ka mga utod naton, gabulig, kulang. Amo na ang matabo, ti kinhanglan, nga ang gobyerno tun-an yagid balansihon yagid, okay, proteksjonanta ang aton mga utod batok sa COVID-19, the same time, buhion taman. Paano sila buhion? Amo ina nga nalan, amat-amat buksan man naton ang mga negosyo nga gagmay, mga remedyo general, nga makabaligya, makalibot, nga maka-income adlaw-adlaw, kilo-kilo nga bugas, kag sudan, kag isagod, gata sa kabataan. Amo na matuod nga senaryo sa bilog nga Pilipinas. Ako o man naton kag sa hindi, gahimo man ang gobyerno sa iya mahimo, apang kulang-kulanggid. Amo nang survey kapakita, milyones ang ginagutom, milyones ang ginakulang pagkaon. May ara nga, kung kaisa-isa kadlaw, kisa lang magkaon. May ara man, nga ang ilabugas, mangud kulang, ginalugaw, para lang makaigo sa isa ka pamilya. Amo na subong ang sitwasyon sa pungsod Pilipinas. Imol na kita sang wala pang COVID-19, natamaan nagi kita sa kapigaduhon sang iguon kita sang kagaw nga COVID-19. Kung saan o kita makatibawas, panahon lang ang makasiling. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:07. Mabalik kami pagkatapos. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag. Aksyon Radio. Philippine Standard Time. City 12. Kung sa bagay. Na nato ni engineer kaya medyo overtime kay ang oras perti kadasig. Kadamo pa sa dapat talakayon. Eleksyon kung tani kag ining representante sa kabataan bla. Malam na over age na idusogid. Ay, oo. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita, kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila,